Mga kapuso, 17 ka estudyante sang isa ka eskwelahan sa Banwa sang Santa Barbara, Iloilo, dululungan nga naglain ang pamatyag. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Ginabanta 17 ka mga bumuluto sang Karagmayan National High School sa Banwa sang Santa Barbara ang naglain ng pamatyag kahapon sang hapon. Santo sa report sang Rural Health Unit, duwa ka mga estudyante ang una nila nga ginrespondihan. Pagabot sa bulutuan, ilan na hibaluan nga maiban pa nga mga estudyante sa nagkalain-lain nga seksyon ang naglain man ang pamatyag kag nabudlayan sa pagginhawa. Una sila sir nalito, kung baliyan mo na nag-hypervent sila sir, no? Tapos medyo tachycardic sila, medyo taas sila heart rate, pero ang the rest ng ilang vital signs is okay man. Amo lang nga gin-manage na mo sila katiga ang galingan associated sang mo sang disease pala sa galingin ko bagay na ulo. Matapos ang isa ka oras na umpawan man ang mga estudyante. Dua ang gindala sa RHU apang maayo naman ang pamatyag kag nakapauli na. Padayon pa ginatumod sang bulutuan ang rason sa paglain sang pamatyag sa mga estudyante. Bangod sa insidente, suspindido sa buong adlaw ang in-person classes sa bulutuan. May close coordination man ang ginapatigayon with especially with our rural health unit para nga in case ang sa medyo okay na in case nga matabo iniliwat mapasiguro taman no nga mahatagan ta sa immediate nga medical attention ng aton sa mga kabataan. Sunod sa Pag-asa Iloilo, na-record kahapon sa probinsya ang maximum heat index nga 38 degrees Celsius kag posible nga ang mainit nga tiyempo ang makatugas ang kaangay nga hitabo. Upod kay Marvin Lauderes, Kim Salinas, One Western Visayas.